Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Desyembre 5 tuig 2022. Makita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon ang Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Kaso administratibo kag kriminal ginrekomendar batok kay Kaelian kag Sanogal. Poultry industry sa Western Visayas nabutang sa katalagman bangod sa unang kaso sang bird flu. Sa balita national, BICAM ginaprobahan ang consolidated version sang ginadusok nga 2023 national budget. Senate Local Government Panel ginaprobahan ang pagtukod sang NIR. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6 sa 1, kagkaroon na sa detalye na sang mga balita lokal. Ginrekomendar sang Negros Occidental Provincial Legal Office o PLO ang pagbasaka sang kaso administratibo kag kriminal kay anay Provincial Planning and Development Officer kon PPDO Maria Lina Sanugal kag Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer Dr. Zfard Gerhard Kailian bangod sa unliquidated financial assistance sa Negros First Emergency Response Team o kon NFERT balor 3 milyones pesos. Ini nga pinansyang donasyon ang para sa Amity Public Safety Academy Incorporated. Sa investigasyon sang PLO Sunday Sanogal kag Kailian ang mga board of directors sang APSA bisan pa nga nagaserbisyo man bilang mga public officials. Ginpahig sang PLO nga silang may kailabtanan man sa pagpatuman sang financial assistance grant sa NFERT sa ila kapasidad bilang mga miyembro sang PDRRM Council. Suno sa PLO, ang appointment ni Sanogal kag Kailian bilang director sa APSA makabiga conflict of interest sa ilang duty bilang mga public officials sang probinsya sang Negros Occidental. Gin-terminate ang kontrata sang 12 ka mga drivers assigned sa Provincial Disaster Management Program Division o kon PDMPD samtang isang formal nga pasakaan sang kaso. Hinagin pagwa nga report sa Provincial Legal Office subong nga adlaw. Sila ang ginreklamo may kaangtanan sa late nga pagpasa sang trip tickets. Ang ginpasakaan sang grave misconduct kamo si Dennis Bustillo nga regular employee sang gobyerno provincial samtang ang 12 lunsay contract of service amo sanday sa Eril Caparida, Martin Chavez, Ayan Introduction, John Ray Gareza, Joel Ginanaw, Alexander Muliana, Mario Mondeja, Randy Moreno, Paterno Paniergo, Clarence Fritz Recto, Reynald Tolentino kag Omar Trono. Ang Administrative 2 nga si Alan Paul Seralbo gitpasakan sang grave misconduct kag gross neglect of duty mangod sa hindi pagsurod sa Memorandum of Order. Siya ang casual employee apang ginrekomendar nga hindi pag-renew. Si Rami Emilia nga isa naman ka Administrative Aid 2 ginapasakaan sang grave misconduct kag grave threats apang nagresign. Si Special Operations Officer 1 Ivy Yvonne Galyaza nga regular employee ang nagresign man kag ginpasakaan sang grave misconduct kag neglect of duty. Ang utility worker 2 nga si Rostico Gumana Jr. ginpasakaan man sang grave misconduct bangod sa late submission sang trip tickets. Sa iban nga balita lokal, yara karon sa katalagman ang 30 bilyones nga poultry industry sa Western Visayas. Ini matapos ma-record sa rehiyon ang pinakauna nga kaso sang avian influenza kon bird flu sa may barangay Cagayan, Rojas City, probinsya sang Capiza. Base sa laboratory result number 4849-01 nga ginrelease sang Bureau of Animal Industry o kon BAI Veterinary Laboratory Division sang Disyembre 2, nagapakita ang poultry serum kag oropharyngeal swab samples halin sa barangay Cagaya
ang nag-positibo sa influenza virus type A o kung subtype H5N1. Ang bird flu ang isa ka makalalaton nga balatian nga tugas ang influenza virus ginigapekto man sa madamo nga species kangay isang manok, pabo, pugo, guinea fowl kag madamo pang iba na ngamo man ang pet birds kag wild birds. Madamo ang strain sang bird flu virus. Ang kaangay nga strain nga H5N1 ang na-detect man sa pato kag pugo farm sa may Bulacan kag Pampanga nagdigad nga Enero. Gindayaw ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ang ginhimo sa isa ka concerned citizen nga pag-report sa iya pagi sa pagpadala sang video nga pagkawat sang taklob sang manhole sa Dalan Araneta sa Barangay Singkang Airport. Naglawig ang video sa masobra isa ka minuto sa diin makita nga gintuyo nga ipalagyo sa ang taklob sang manhole nga ginsakay sa tricycle. Duwa sa mga pasahero sang tricycle nagpalagyo samtang ang driver naman nagpakitluoy kag ginbalik ang taklob sang manhole. Sa speech ni Mayor Albi sa flag raising ceremony kaina, iya ginpahayag nga Domingo sang gabi sang nabaton ang video. Mabatian sa video ang tingog sang concerned citizen nga indi luyag sang alkalde ang ini nga hilikuton. Suno sa alkalde, ini ang pagsugod sa pagbago nga hindi lang opisyal ang nagahimo sang aksyon kundi lakip man ang pumuluyo. Ginkuhaan niya video ang kapangawat ang sansalon pala sa manhole. Siling niya, this is a citizen's arrest. Nung may gusto si Mayor nga may amuna ang pagsugod sa pagbago, nga hindi lang niya kita ang gahimo sa Mayo, tanan nga mga Bacolod nun. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Samtang nakasumeter na sang loan application ng Bacolod LGU sa Department of Finance Regional Office. Ginpag ni Mayor Albi Benitez nga luwag sang syudad nga mag-loan sang 5 billion pesos sa Development Bank of the Philippines sa kon DBP. Sa karon ginaulat sang alkalde ang clearance halin sa DOF para makasecure sang loan. Nalakip nga gastuhan sang loan ang 600 milyones pesos nga legislative building. Base man sa approved investment plan o kon AIP, nalaki pa sa developmental project sa karon nga administrasyon. Amo ang housing project, infrastructure project, port development, waterworks program, post-COVID-19 related projects, school buildings, computerization project, livelihood projects, kag iban pa. Ginapangabay ni Mayor Albi Benitez ang mga ambulant vendor nga magsunod sa ordinansa nga nag-regulate sa ilang hanay. Sunod kay Benitez, may nabalay na nga guidelines ang City Council kung diin pwede makabaligya. Sa idalam sa ordinansa, may 8 ka mga lugar nga pwede makabaligya ang mga ambulant vendor. Ini, makitaan sa Gallardo Street sa corner Lasal Avenue, tubtob sa University of St. Lasal, las 8 sang aga, tubtob las 10 sang gabi. Sa North Capitol Road, tubtob sa corner sang Aguinaldo Street, las 6 ang gabi, tubtob las 10 ang gabi. Sa Dalan Gatoslao sa Jollibee Luzuriaga, tubtob corner Ballesteros, las 8 sang aga, tubtob las 8 sang gabi. Sa Dalan naman sang Gonzaga sa area sang Amar Plaza, kag Chinquis, las 8 sang aga, tubtob las 8 sang gabi. Sa Dalan Luzuriaga sa PNB kag Greenwich, las 8 sang aga, tubtob las 8 sang gabi. Sa sulod sa Bacolod Plaza, las 8 sang aga, tubtob las 6 sang gabi. Kag sa Dalan Bonifacio, las 4 sang hapon, tubtob las 10 sang gabi. Kag sa South Side naman sang Dalan Ballesteros, las 8 sang aga, tubtob las 9 sang gabi. Sa Nahibaluan, nag-umpisa na ang syudad sa pag-register sa mga ambulant vendors sa tuyo nga maisyuhan sila sang health card, sticker, kag special permit. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:08, TDX 500 capsule mga ka-action sa mga nagaproblema dito. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, sabi, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunway. Sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos sabi Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako makulang ay sabi pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa anak kulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Pa message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang
paglaong kag always kamo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ko sa mga eskwela damo kaya paraan kag Sa aksyon! D3 For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Sa 16 kagkaroon na sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaprubahan na sang Bicameral Committee on BICAM sang Kongreso ang ginaduso nga masobra 5 trilyones pesos nga national budget para sa 2023 kay sang aga Lunes. Sa mga proposal ginbalik ang 150 million pesos nga confidential kag intelligence fund sang Department of Education kon DepEd. Suno kay Senator Sani Angara ang share sang Senate Finance Panel. Wala naman nabalik ang Intel Fund sa iban nga agency sang gobyerno matapos nga ginkakas sang Senado. Ginpathag na Angara nga ginpabalo sila sang DepEd nga kinahanglan ang mga pondo kag ila ginarespeto ang pangabay sang ahensya. Sunod naman kay House Appropriations Panel Chair Elizalde sa bahin sang Congress, hindi nila luyag nga ma-recruit ang mga pamatanon sa mga malaing nga aktibidad. Nalakip man sa 2023 budget ang ginpain nga 500 million pesos nga balor sang confidential kag intelligence fund sa dalam sang opisina ni Vice President Sara Duterte. Suno kay Angara na balikman ang 10 bilyones pesos nga pondo sang NTF-LCAC nga sadtogin panubuan sa 5 billion pesos sa bersyon sang Kamara. Ginaprubahan sa Senate Committee on Local Government ay nga ginapangunahan ni Senator J.V. Ejercito ang nagkalain niya hagna nga tuyo magtukod sa Negros Island Region o kun NIR nga ginapaabot pagisakop sa probinsya sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Suno sa senador, importante ini sa pumuluyo sa duha ka probinsya agud himuon isa ka rehiyon sa tuyo nga mapadasig kag mapalapit ang mga serbisyo sang gobyerno nasyonal. Nagapating man si Ejercito nga manginaragyan ini sa pagtinad pa sang duha ka probinsya nga isahon bilang isa ka rehiyon. Ang mga hagna ginalakipan sang Senate Bill number 1236 ni Ejercito, Senate Bill number 89 ni Senate President Juan Miguel Zubire, Senate Bill number 812 ni Senator Wing Gatchalian, Senate Bill number 1422 ni Senator Bong Revilla, kag Senate Bill number 1469 ni Senator Lito Lapid. Sa yabahin, ginpasiguro naman ni Majority Floor Leader Joel Villanueva nga ischedule ang mga hagna para sa second reading sa tion nga makalabot sa opisina ang committee report. Samtang liwat nga nagpasiguro si President Ferdinand Marcos Jr. nga iya solusyonan ang kakulang sang pabahay sa Pilipinas. Si Marcos ang nanguna sa awarding sang Certificates of House and Lot sa mga beneficiaryo sang housing projects sang National Housing Authority kon NHA sa 30,000 ka mga housing units nationwide sa Naik, Cavite. Ginpahagi sang presidente nga nagapabilin ang handom sini nga makapatindog sang dekalidad kag barato nga pabahay labi na sa mga pikado. Ginpangabay man ni Marcos
nagbukas ang NHA kay giban pa nga ahensya sa gobyerno kang mga stakeholder nga padayon ng paghatag sa publiko sang ilistaran na lakip man ang oportunidad para makatrabaho. Inaprubahan sang Kamara sa third kag final reading ang hagda nga nagatukod sa Virology and Vaccines Institute of the Philippines kon VVIP. Isa sa mga prioridad measures sa Marcos administration tungod man sa pamahog sang COVID-19 pandemic. Ini na develop matapos nakakuha sang 216 nga yes votes, 0 no votes, kag 0 abstention ang House Bill 6452 sa Lunes nga plenary session. Nasaad sa House Bill 6452 nga ang VVIP nga isa ka attached agency sa Department of Science and Technology ang magaserbi nga premier research and development institute sa patag sang virology nga nagasakop sang tanan nga sa isang viruses kag viral diseases sa tanom, sapat kag tawo. Sa iban nga balita national, nagpatigayon ang Department of Health o kon DOH asang tatlo kadlaw nga nationwide COVID-19 vaccination drive sa handom nga mapasaka ang ramoon sang kabataan edad 5 ka tuig tubtob 17 anyos. Si DOH OIC Maria Rosario Vergere kag local government officials ang nanguna sa paglansar sang bakunahang bayan na halin sa Desyembre 5 tubtob 5 sa mga syudad sang Davao. Sa vaccination, ginapahanumdom ni Vergere ang importansya sa pagbabakuna, ilabi na sa younger population sa karon. Ilabi na nagbukas ang face-to-face classes sa datos sang DOH tubtob Nobyembre 30. May masobra na 5 milyones ka mga kabataan na edad 5 tubtob 11 anyos ang fully vaccinated batog COVID-19. Ini ang katumbas sang 48.9% sang 10.8 milyones ka target population sang nasambit nga age group. Ginapakonsiderar sa karon sa isa ka grupo ang panugyan nga hindi pagdayunon ang plano nga Sovereign Wealth Fund. Ini sa tuyo nga maproteksyonan ang credit rating sa pungsod ilabi na sa panahon sang problema sa ekonomiya sa dako nga bahin sang kalibutan. Madumduman ginaduso sa mga mamaridha ang hagna nga magadihon sang Maharlika Wealth Fund nga magausar sang pondo sang government agencies kaangay sang GSIS kag SSS. Sa piyak suportado ni Finance Chief Benjamin Jukno ang plano ginpahayag sa mga analiste nga madinalagon lamang ini kung masiguro nga mahilway sa korupsyon kag madumalahan sang maayo. Suno kay Philippine Chamber of Commerce and Industry President George Barceron, ang iningasahi sang investment mahimo magdulot sang pagduda kag makaapekto sa credit rating sang pungsod. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:22 sa dugang pang balita nasyonal. Ginpahag ni Anay Presidente kagkaron na House Senior Deputy Speaker Gloria Arroyo nga accountable si President Ferdinand Marcos Jr. sa graduso nga Maharlika Investment Fund o kon MIF o kon Sovereign Wealth Fund. Ginatumod ni Arroyo ang House Bill 6398 diin may 250 bilyones pesos nga kapital para sa MIF ang maghalin sa state financial institutions sa hanggang 25 bilyones pesos nga maghalin naman sa National Treasury. Ang iban pa nga contributions ang maghalin naman sa BSP kag Philippine Amusement and Gaming Corporation sa Conpagor. Ginpahayag sa kanay presidente nga ang kadalagaan sa anuman nga fund, sovereign o man o kon pribado ang nagadepende sa kalidad sa pagdumala. Sa tiod nga mga operational ng pondo, accountable si Marcos sa panugyan man sang Department of Finance o kon DOF nga ginapangunahan ni Secretary Benjamin Jokno. Nagtambong sa investigasyon sa Percy Lapid case si Suspended Bureau of Corrections sa Bucor Chief Gerald Bantag. Sa naibaluan, isa si Bantag sa ginatudlo sa otoridad nga utok sa pagpatay kay Lapid kag ginaligar middleman nga si June Villamor. Wala nakatambong si Bantag sa unang hearing sa kaso sa Nobyembre 23 bangod sa sala nga middle name sang sabpena batok sa iya. Si Bantag nagapangatubang sang duha ka kaso sa murder. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:24. Kag para naman sa aton siling nga Christmas countdown na 20 dias na aksyonan ang labilin antes ang adlaw sang Pasko. Yes, may ara ka na preparasyon. May ara na. Amat-amaton ta na pamakal.
Kag syempre, 27 dias ang labilin antes ang year 2023. Action Radio Philippines Standard Time na sa 24. Inyo na batayan ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karoon nga daw December 5, 2022 sa luwat kaming inyong mga tagbalita. Action and Defensor Lisa. Kag Action Day Salazar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Joy Dishwashing Liquid, now with Power Bula. Sa Joy, todong linis at tanggal sebo na walang tira-tirang sabon. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Champion Supra Power na! Mura siya! Tanggal pa, max mancha! Champion tipid ka! Bili na! Sa presyong abot kaya! New Champion Supra Power with Hextane